Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sang Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Updin niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa among website www.digicastnegros.com. Kag sarama kami malantaw sa Kika Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City, kag Banwa sang Ilog. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. A4 kag A5 categories pwede na mabakunahan sa Bacolod. Presyo sa produkto petrolyo nagsaka sa ikapito na nga sunod-sunod nga semana. DOH wala nag-recommend sa pagmix sang brand sang mga bakuna. Bago bukas nga hotel sa Bacolod, naga-fully book bisan may pandemic. Kag sa good vibes, kape nga may itlog, ginatanyag sa isa ka coffee shop nga wala nagagamit sa plastic. Initanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, wala pa man sang official nga communication gikan sa national headquarters ang National Unity Party o kun NUP bahin sa ilang suportahan sa national elections sa 2022 pero suno kay Vice Governor Jeffrey Ferrer nga chairperson sang NUP sa probinsya kung ano ang mga desisyon ini ang ila suportahan sa lokal nga level. Sa national news ginsiling ni hugpong pagbabago Secretary General Anthony Del Rosario nga may 5 ka mga national parties lakip ng NUP nga maga-renew sang ilang alliance sa HNP. Ang regional party ni Mayor Sara Duterte sinilamang ginsiling ni presidential daughter nga bukas siya sa pagpadalagan bilang presidente sa 2022 pero wala pa siya sang final decision bahin diri. That is a national party, so whatever decision of the leadership sa national, especially sa party sang NUP, sundon tama na. Sa number 9, may kapin sa 2,500 ka mga pulis sa Western Visayas ginakinahanglan nagpaidalom sa drug test kada bulan. Kabahin sang intensified cleansing program sa Philippine National Police ang pagpasiguro sang disiplina sa kapulisan, ilabi na ang pagkakas sa mga scalawags, mga involbado sa mga iligal nga aktibidad, pati na sa mga personnel nga mapamatudan positibo sa paggamit sang iligal nga droga. Ginpahayag sa pamunuan sa Police Regional Office 6 nga kada bulan ang katapos ang PNP Drug Enforcement Unit ang nagapaydalom sa drug test bilang pagpasiguro nga sila ang masaligan kag may ikasarang sa pagpatuman sang lahi angot sa Comprehensive Dangerous Drugs Act. Damlag pa, isa ka staff sergeant sa Escalante City PNP kag isa ka patrolman sa Binalbagan PNP ang nakakasa serbisyo sa magpositibo sa paggamit sang iligal nga droga. Sa number 8, isa patay, isa pilason sa separado nga kaso sang pagpamuno sa probinsya. Patay ang 40 anyos nga si Roberto Cagayan matapos inibunon sang Domingo sang gabi sa barangay Libacao sa siyudad sang Himamaylan. Sa investigasyon sang Himamaylan PNP, naglabay lang si Cagayan sa lugar kung sa diin nagainom ang suspect nga si Vicente ang bata kag iya mga kaupod. Nag-istorya la ang duha tubtub nagbaisay kag gilayon nga ginbuno ni ang bata si Cagayan. Posible bangod sang tuman nga kahulugbon amo nga nabuno sa suspect ang biktima suno sa PNP. Samtang pilaso naman ang biktima nga si Jury Gabriel matapos inibunon sang iya man lang nga utod samtang siya ang nagakatulog sa iya sini nga balay sa barangay Tabunak sa Banwa sang Tuboso. Suno kay Police Captain Paul Kenneth Magan, tulog pa ang biktima nga wala sang iban nga upod sa ila balay sang siya ginsulong sang iya utod nga si Ernesto kagilayon nga ginbuno. Dugay naman nga may indi pag-intindihanay ang duha suno kay Magan. Padayon man karon nga ginapangita ang suspect nga nagpalagyo matapos sang pagpamuno. Sa number 7, big time oil price hike gipatuman subong nga adlaw. Inang ikapito na nga semana nga sunod-sunod ang pagsaka sang bilis ang gatong. Padayon ang oil price hike sa presyo sa produkto petrolyo sa ikapito na nga sunod-sunod nga semana.
piso kag 15 sentimos ang ginsaka sa kada litro sang gasolina subong nga adlaw, kag 60 sentimos naman ang ginsaka sa kada litro sang diesel. Sunod sa industry experts, ang pagsaka sang presyo sang gatong ang dala sang padayon nga pagsaka sang demand sa global market bangod sang pag-reopen sang China kag Estados Unidos, lakip ng iban pa nga mga pungsod. Humain sa pagsugod sang tuig, malapit sa 13 pesos ang ginsaka tanan sa bili sang gasolina, kag 10 pesos kag 50 sentimos naman ang ginsaka sa presyo sang krudo. Sa number 6, active COVID-19 cases sa Negros Oriental ang padayon sa pagnubo. Ini matapos mag-record kahapon sang 270 ka new recoveries ang probinsya. Sa sulod sang 20 ka adlaw, nagpanaog sa kapin 1,000 ang active cases sa Negros Oriental. 1,385 karon ang active cases sa probinsya, bisan pa nadugangan ini sang 159 naman ka bag-o nga kaso kahapon. Padayon man ang COVID-19 vaccination sa probinsya. Yara sa 53,857 ang nakabaton sang first dose ng COVID-19 vaccine, kag 15,138 naman ang naka-second dose na. Samtang ang Negros Occidental ang nag-record kahapon sang 119 ka kasos ng COVID-19. 1,840 ang active cases sa Negros Occidental. 60 naman ang nadugang sa Bacolod nga karon may 1,462 ka active cases. Sa number 5, bago bukas nga hotel sa Bacolod ang naga-fully book na. Sunod sa management, wala sila nagsala sa ilang desisyon nga magbukas ang branch sa Bacolod bisan may pandemic. Yaring report. Magapabili ng coronavirus pero kinahanglan niya magpadayon ang pangabuhi sang tanan kag nagasugod na ang vaccination program sang gobyerno. Ini ang pila lang sa mga rason kung nga nagdesisyon ang Park in Bay Radisson na magbukas ang ilang branch bisan may pandemic pa. Sunod sa Assistant Vice President sang Rooms sang SM Hotels and Conventions nga si Lawrence Peña, antes pa man mag-pandemic, nasugura na ang pagtukod sang hotel. Sa ilang pagbukas, nag-adapt na sila sa pandemic kung sadtuan ay nagalawig sang 30 tubtob 40 minutos ang pagtinlo sang kwarto. Karon, nagdoble na ini para masiguro ang katinlo sang mga kwarto. We have to apply clinical grade disinfectant. We have to do electrostatic spraying. We have to deep clean the bathroom and everything. So it takes about from 30 to 40 minutes, about an hour and a half. Double yung time. So the productivity as well of a room attendant from 15 rooms each has gone down to 11 to 12, dependent on the status and the state of the room when the guest left. Sa karon, isa pa lang ka floor sa hotel nga may 27 ka mga kwarto ang nag-ooperate sa hotel pero naga-fully booked na sila. May 6 ka mga floors ini ka ginapaabot ilang sa bulan sa Setyembre, magabukas na ang ilang 3rd kag 4th floor. Suno pa kay Peña, patimaan ini nga nagamat-amat na bangon ang ekonomiya kag wala man sila magsala sa ilang desisyon sa pagbukas ng hotel sa Bacolod. The regular walk-ins that we get right now, and these are the the guest that comes and makes reservation, is actually at a good rate. The bookings also are coming in at a good rate, and we continue to get more inquiries, which is actually a good indication that it's putting a park-in hotel here in Bacolod is a right decision. Nagbukas ang Park-In sa nagligad nga semana sa kilid lang sang SM City sa Bacolod. May restaurant man sila nga nagasugod na sa pag-operate. Ang mga area sa hotel may touch of Negros. Ang ilang mga function rooms, silay ang ngalan. Arima ang tawag sa ilang restaurant. Marapara naman ang tawag sa pool area kung sa diin may mural painting sa mga kasapatan nga sarang lang makitaan sa Negros. Ang kada kwarto may paintings nga nagapakita sa mga sites of Negros. Dugang pa ni Peña, prioridad sa kumpanya nga magbukas ang hotel sa Bacolod, bagud nakita nila nga nangin progresibo na ang ekonomiya sang syudad. Sa number 4,
Sa mag-aabot nga supply sang AstraZeneca vaccine sa probinsya, mahimo nga ini ang igapain-anay para sa mga nagahulat sang ilang nga second dose. Suno kay Dr. Jessica Fama, ang Medical Specialist 3 sa Provincial Health Office, may nakaschedule nga magabaton sa ilang nga second dose sang AstraZeneca vaccine sumugod Agosto 5 tubtob 25. Suno kay Fama, magluwas sa ginbakal sa probinsya nga AstraZeneca nga magaabot ang 3,000 sini nga Hulyo 15, wala pa sang abiso kung saan magaabot ang dugang pagid nga supply sang AstraZeneca. 3 tubtob 12 ka semana ang pagdapat sang second dose sang AstraZeneca vaccines matapos ang first dose. Padayon man ang rollout subong sang first dose sang Sinovac vaccine. Suno kay Fama, may napaina ang probinsya para sa second dose sang Sinovac vaccine sa mga yadtong nahatagan na sang first dose. Amo man ang para sa mga ginabakunahan o kung ginbakunahan sang first dose sang Pfizer vaccine. Kaina, 3,619 ka Sinovac vaccine ang gindulong sa 15 ka mga banwa kag syudad sa probinsya. 126,089 ka mga bakuna ang na-administer na sa probinsya sa July 13 nga report sini. I-set aside anay namon siguro for the second dose because we are not sure how soon the DOH will be able to supply us for the second dose of the rest of the municipalities and cities. So, pwede na namon na usar lang anay if in case nga madiligid man ang DOH nga supply. But the first dose were really given by DOH and they are actually duty bound to provide us also with the second dose. Sa number 3, Department of Health nagarekomenda sa gihapon sa pagpabakuna sa pareho nga brand sa mga bakuna imbis nga i-mix ang brand sa mga vaccines. Hindi malipod nga bangod sa pila ka mga kabudlayan kabahin diri ang kakulang sa supply sa COVID-19 vaccine. May pila ka mga individual nga nakabato na sang first dose sa bakuna nga nagatuyo mapabakuna sang lain nga brand sang vaccine sa ilang nga second dose. Suno sa kay Dr. Bea Camille Natalaray sa Department of Health Region 6, nagapabili ng ilang nga ginarecommend ang pagpabakuna sang isa lang ka brand sang vaccine. Pero pananglitan, mayarat sang nabakunahan sang lain nga brand sang COVID-19, makabig na ini nga amo ang ilang nga second dose. Ginasiling man ni Natalaray nga sarang sa gihapon mapabakunahan sang second dose ang mga persona nga maulihi sa gintalan nga schedule para sa ila ikaduha nga pagpabakuna. Wala man sa rekomendasyon ang DOH angot sa duga nga pagpabakuna sang extra dose o kun booster vaccine para sa mga fully vaccinated individual. Recommend kid naton na dapat kung ano ang vaccine na ginhatag sa first dose, amo man ang ihatag sa aton sa second dose. Pero inadvertently kung nakahatag iban nga vaccine ang aton nga mga vaccinator sa second dose, it is considered as their second dose. Pero ideally dapat same brand sa aton nga vaccine ang ginahatag first and second dose. Sa number 2, masobra sa 23,000 o kung 86.5% sa A1 category o kung ang mga ginakabig nga medical frontliners ang nakabakuna sa first dose sa probinsya sa Negros Occidental. Sa datos ng Provincial Health Office as of July 12, 23,069 ang nabakunahan sa first dose ng COVID-19 vaccine. Sa master list sang PHO sa bulan sang Hunyo, sunod kay Dr. Jessica Fama, ang Medical Specialist 3 sa PHO, 26,654 kayara sa A1 ang dapat nga mabakunahan. Damlag pa nag-abiso ng DOH nga pag-abot sa July 19, dapat 90% na sang A1 ang nabakunahan. 34,327 naman ka mga senior citizen o kunyara sa A2 category ang nabakunahan sa first dose as of July 12. Ang yara sa June nga master list, 244,274 ang dapat nga mabakunahan.
14.05% pa lamang ang nabakunahan sa first dose. Suno kay Fama, ginapa-update sa karon ang master list. Bangod posible, tuman kadako sa nangin projection para sa A2 category. 43,161 naman sa A3 o kung may mga comorbidities ang nabakunahan, 97.4% ini sa target. Suno kay Fama, depende na sa Department of Health ang paghatag sa go signal kung mag-idog na sa A4 category o kung sa mga essential workers kag uniform personnel. Isa man sa ginhatagan sang konsiderasyon amo ang availability sang supply sang bakuna. By end of July, 40% ng senior citizens are immunized. Amo na ang target sang ang ginpa-target sa aton sang DOH. But we are still medyo nubo pa ta sa A2 senior citizens because tama gid kadako sa aton target eh. And that is why we are asking the local government units kaya i-update nila ang master list nila bala kasi tama kadako sa yung project nila nga ito. Kag sa ulo sa mga balita subong adlaw. Vaccination program sa syudad sa Bacolod ginapaabot nga mas mapadasig sa pag-abot sang gidbakal sini nga mga bakuna sini nga semana. Samtang A4 kag A5 category ang pwede na mabakunahan sa Bacolod. Sarang na makasugod sa pagbabakuna ang Bacolod Emergency Operations Center sa mga yara sa A4 kag A5 category, nalakip na diri ang mga negosyante, iban pa nga mga frontliners kag mga indigent population o kun ang mga wala sang ikasarang. Pero suno sa kay EOC Executive Director M. Ang, mas paghahatagan sa gihapon nila sang prioridad ang mga yara sa A1 tub A3 category, kabahin na diri ang mga medical frontliners, mga senior citizens kag mga mayara sang comorbidities. Inibangod ang vaccination program ang nagadepende man sa supply ng COVID-19 vaccine gikan sa national government. As of July 9, may 78,361 na ka mga bakuna ang na-administer sang syudad. 14,177 ang nakabaton sang second dose. Sa Hulyo 16, ginapaabot sang syudad nga mabaton ang 18,200 doses sang AstraZeneca vaccine sa gin-advance purchase. Kabahin ini sa 650,000 doses nga ilagin bakal sa AstraZeneca Pharmaceuticals Incorporated. Sa madasod nga binulan, natala na mag-abot ang dugang nga batch sang inbakal nga supply sang bakuna. Technically, we are allowed to cater to A4 and A5. But ang condition sina is kung may ara da A1, A2, A3 nga nagapila, they will still have priority over A4 and A5. That's why tungod nga limited pa kayo ang aton vaccines, although we are allowed, we may not be able to cater to all of them. Sa Good Vibes, nakatilaw ka na bala sang kape nga may itlog. Ini ang ginatawag nga egg coffee, specialty sang isa ka kapihan sa Bacolod nga wala man nagagamit sang plastic. Yaring report ni Romeo Subaldo. Ang egg coffee ang nagsugod sa Vietnam kag gin-adapt sa Kapipat Cafe sa Barangay Mansiligan sa Bacolod. Ang kape ginabutangan sang itlog. Pwede sa mainit nga kape, pwede man sa cold. Sunod sa tag-iya sa cafe nga si Paul Jasper Haveliana, nakita niya ang ining recipe kag gin-testingan naman diri sa iya nga coffee shop. Pero ang tanan nga ingredients local. Ang ila kape gikan sa Minuyan sa Murcia kag La Castellana. Tiyempo gera sa Vietnam sang natestingan nga pwede gali magamit ang itlog sa kape. Nag-start na siya kay isang time sang Vietnam War, sir. Naubusan sang milk Vietnam. May story galing nga ako. There's a history involved to it. Nga mismo ang mga GIs, together sa mga taga-Vietnam, nag-come up nga kay wala sang milk, kasi nga nilang itlog. Buto yung bati nila, butangan sweetener, butangan condense, amo butang sa... Okay man. So may ano siya ng smoking flavor.
custard, tapos nga lain siya nga fix siya mo, no? Muna siya anay, tapos pagsulod siya kape. So tagaan niya ka anay tamis sa dila, tapos rektada kape. Kape. Ginabalos-balos siya. Isa pagit sa mga unique sa sinigakapihan kay wala man sila nagagamit sa plastic. Kung magdala ka sang kaugalingon mo nga mug para magpangape, may discount. Kung magpa-refill ka sang imo nga coffee beans, pwede lang mabalik ang bulutangan para may discount man. Stainless straw ang ilang nga ginagamit. Si Paul ang anay volunteer sa SWIP nga grupo nga nagapatigayon sa coastal cleanup. Saksi siya kung ano ang matugang nga halit sa plastic sa baybayon gani, ginbaton niya man ang hangkat sang wala usik economy nga magpadalagan sa cafe nga wala nagagamit sa plastic. Even though you're making small difference, pero it has an impact to other people nga hopefully makabulig man nga damo pagid mag volunteer or mag-go into the wala usik nga economy. Ang ini nga kapihan, butika sadto sang iya nga lola. Ang butika Faith, hilig sang iya amay nga mag-repurpose. Ang lamesa, gikan sa daan nga katre. Ang stand, daan nga makina. Ang bar table, bulyi sang truck. Sarang man makit-an diri ang gas stove nga ginhimo nga bulutangan sang suga. Sino bala magpensan nga ang ini nga mga suga? Mga rice cooker sadto. Sarang man makita diri ang daan nga TV. Telepono nga ginagamit sadto, pati na ang daan nga plancha nga diuling. Isa man sa ginapabugali nga produkto ang kombucha, fermented black tea, nga para sa mga gusto sang healthy drink, locally brewed ini. Suno kay Paul, kung masarangan sang gagbay nga negosyante nga hindi magamit sang plastic, pwede gid ini nga ma-adapt man sa dalago nga mga negosyante. Is it possible nga masunod ka sa iban nga mga establishments man eventually sa bukod sa tanan tapa? Possible sa paglantaw mo ya? Possible, sir. Kung kaya namon, kaya Manila. Bisan apektado sa pandemic ang ilang negosyo, ginbato nila ang hangkat nga hindi magamit sa plastic bisan mabudlay. Kay para sa iya, mangin kabahin man sila sang solusyon sa nagalala nga problema sa basura. Barb, dahil naman nga experience, kape, nga may itlog. Namitan ka. Kulbaan ko, actually, nakulbaan ko magtilaw, ka feeling ko kasi ka lang to. Pero sa natilawan ko siya, ang init, yung version, Barb, nang kanami kay una mo masaburan tamis then ang kaparat sang kape so do magbabalance. Ang cold version naman niya, Barb, do shake. Do ang guwa sang itlog ang sabor niya, Barb, do leche flan nga sa kape. Ang shake na. Ang cold namin ko. Sa both. Ay, okay. Pero anong gina-recommend mo sa akin? Both para magmura ka para sa akon. Pati kanami kung di ka gijabi nga do hardcore nga coffee kuan, dang namin cold. Pag wala lang chill nga kape. Sige. Kabalo na kuming ko si Ulondal ko din. May kilala kung nga namitan itlog, namitan man kape. So I think manami ano siya. Nabi, a must try naman Kagapo yan itong mga balita sa Negros, subo nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.